Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amon nagdulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Joint venture agreement sa tunga sa Sineco kag Ignite Power ginapaabot ka mahumana sa Mayo 2. This is haze ka mga balay na sulong sa Banwa sa Murcia. Sa Lakyan, ginaboy sang bato sa flyover sa Barangay Madalagan sa Bacolod City. Panaad sa Negros, magabukas na sa Lunes. Kag sa Good Vibes, garden sa ibabaw sang buyod sa tripping ni Romain kag American citizen kag iya misis nagabulig sa mga street children. Natanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, handa na ang tanan para sa 27th Panaad sa Negros Festival nga magabukas sa Lunes. Sa Lunes ang aga, magabukas una ang Best of Negros Products Trade Fair, kasubong man ang Food Alley, ang Livelihood Village, Bamboo Village, ang Animal Exhibit Areas, sang Provincial Veterinary Office sa Panaad. Masaksihan man ang simultaneous opening sang themed pavilion, kag sa hapon naman ang grand opening ceremony. Suno kay Festival Director Cheryl Dicena, si Tourism Secretary Cristina Frasco ang mga dinapit nga bisita. Ginahulat ang kumpirmasyon nanday Senador Bongo kag Francis Tolentino. Sa gabi magaperform ang December Avenue Band. Pero subong nga Biyernes sa hapon mayara sang press presentation and talent competition sa 27 ka mga linay sang Negros sa Ayala Malls, Capital Central. Sa April 16 naman ang Festival Costume Competition. Samtang ipatuman naman ang gun ban sa among nga selebrasyon. Sunod kay Captain Judices Catalogo, ang spokesperson sang Negros Occidental PNP, sakop sini ang bilog nga Negros Occidental. Magasugod ini alas 12:01 sang Abril 17 tubtub 11:59 sang Abril 23. Sa number 9, napadayon nga manubo ang kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Inisulod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagsiling nga ang ilang datos bahin sa na-admit sa Cadiz District Hospital nga amo ang COVID-designated hospital sa probinsya yara sa 5. Sa record sa Department of Health Region 6, April 13, 274 ang active cases sa Negros Occidental, 43 naman ang Bacolod City. Ang probinsya sa Iloilo may pinakamataas nga active COVID-19 cases sa Region 6, 912. Damlag pa, nag-require ang Iloilo City sa paggamit ng face mask sa mga nagtatransact sa Iloilo City Hall sa tunga sang report nga pagsaka sang COVID-19 cases. Sa mga datos ng DOH, 101 ang active COVID-19 cases sa Iloilo. Sa Lunes, magabukas ang Panaad sa Negros Festival matapos na untat ang selebrasyon sang 3 ka tuig. Ginapaabot ng pagdagsa sa mga bisita kag turista. Sunod kay Festival Director Cheryl Dicena, optional ang paggamit ng face mask. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, may mo nga ipangabay ang paggamit sini. Pero sa pagsunundan sa national protocol, sunod sa iya, nagapabilin man ini nga optional kag as of press time, iya nga ipatuhoy ini sa gobernador nga on travel sa personal nga rason. Sa number 8, plastic waste sarang magamit bilang recycled hollow blocks nga pwede man magamit sa housing project sa Bacolod. Ginunsar kahapon sa Barangay Takuling ang Material Recovery Facility Redemption Center nga amo ang sarang kadtuan sa mga pumuluyo agud mabayluhan sang grocery items ang ilang mga recycled trash kasubong sa mga lata, karton kag mga plastic materials. Sa pagpanguna ni punong barangay Lady Gles Gonzales Palien, kabahin ini sang tikang, agud maengganyo ang mga residente nga mag-segregate sang basura, labi na ang mga plastic. Sumugod sa Mayo 1, magalibot man ang IPM-CDC sa mga kabarangayan, agud nga mahakot ang tanan nga mga plastic waste. Suno kay Engineer Maki Maceda, Special Advisor for Waste Management sang syudad,
ang mga plastic waste ang idulong sa garbage collector sa mga recycling plants agud nga mahimo sa mga bagay nga sarang mapuslan pa. Nalakip sa mga recycling plants ang ginatukod karon sa Barangay Tangub nga sarang mag-manufacture sa mga hollow blocks nga himo sa recycled plastic materials. Ini ang ginalantaw sarang magamit sa housing projects ng Benitez administration. This is a good type of program for us with hollow blocks that includes plastic content. Why? Because of the mayor's 10,000 housing units project to start, di ba? So these hollow blocks can be used. Maybe if not for the housing units themselves, definitely for perimeter fencing. The bricks can be used for walkways inside the housing villages, right? Pagdating sa plastics, nagkaroon na tayo ng EPR law, yung Extended Producer Responsibility. So it became law just a few months ago, and now that EPR law will give plastics value. Sa number 7, sa Banwasan Don Salvador Benedicto, isa ka truck na hulog sa banglid. Driver kag helper nakahingagaw lumpat sa dalan. Duha ka mga persona napilasod matapos nga mahulog sa banglid sa kilid sang highway sa barangay Pandanon sa Don Salvador Benedicto kahapon ng ilang nga truck. Maswerte nga minor injuries lang ang naagom sa driver na si Renante Merelles kag helper nga si Jolito Tumbado. Matapos sila nga makalumpat antes na hulog ang truck. Sa investigasyon sa PNP, padulong sa San Carlos City ang truck nga may mga karga nga steel products. Sang hinali na lang nga mag-malfunction ang brake kag nadulaan sa control ang driver. Dito kag nag-iso ang truck kag naigo sa railings antes ini nahulog sa banglid. Giliyon man nagindala sa ospital ang duha ka mga sakay. Sa number 6, salakyan nga naglabay sa flyover sa Madalagan sa Bacolod City ginhaboy sang bato sang barker. Nagalapta sa karon sa social media ang video nga ginpost sang netizen nga si Diana Mi angot sang paghaboy sang bato sa ilang nga salakyan. Makita sa video ang pagpalapit sang lalaki sa ilang salakyan kag nakita na lang ang pagnilabog sang kristal matapos ini nga ginhaboy nasang bato sang lalaki. Buka ang bintana sa passenger seat sang salakyan bangod sang paghaboy sang dako nga bato. Suno kay Major Armelin Vargas ang lalaki ang isa ka barker kag may diferensya sa paminsaron. Madamo naman sang reklamo batok sa iya suno sa pulis. Ginahulat pa sa karon sang PNP kung pasakan sang kaso sang biktima ang barker. Sa number 5, sa Banwasan Mursa, 16 tanan ka mga balay ang nagkalasunog kainasang aga. 16 kabalay sa Barangay Zone 1 sa Banwasan Mursa nasunog kainasang aga. 12 diri totally destroyed samtang 4 naman ang partially naglabot naman sa 100,000 pesos ang halit sang sunog. Ginahibalo pa karon sa Bureau of Fire Protection kung ano ang ginhalinan sang kalayo. Apang sunod sa BFP, ilanan natumod kung sa diin nga balay nagsugod ang sunog. Ang balay ang sunod sa BFP ang wala man sang tawo kag kuryente gani ila pa karon nga ginausisa. Ginsabat naman sa BFP ang mga pahayag karon sa social media kung nga wala sang tubig ang fire truck sa Mursa BFP. Amo nga wala ini galayon mapalong ang kalayo bisan pa malapit lang ini sa fire station. Sunod sa BFP 6 ka minutos lang ang lawig sang tubig sa kada fire truck. Bangod man sang puwersa sang tubig sa hose, amo nga wala ini galayon mapalong ang kalayo. Dugang pa nga tumana kadamol sang kalayo amo kun nga kinahanglan naman sa bulig sa mga bumbero sa kaiping nga mga syudad. Sa number 4, mga representatives sa mga hospital sa Metro Manila nagpadulong sa Bacolod para mang-hire sang hospital workers. Ini sa tunga sa ginakulang karon nga healthcare workers sa pungsod. May report si Romeo Subaldo. Sa tuig 2030, ginaproject nga kulangon sang 30,000 ka mga nurses ang Pilipinas. Globally, 250,000 ang ginaproject ka shortage sa nurses. Ang Pilipinas ang pinakadako nga exporter sa nurses. Tag isa tubtub duha lang ka tuig nga nagatenir sa Pilipinas ang nurses
kag nagapadulong sa iban nga mga lugar para sa mas dako nga income. Gani nagapadulong pa sa Bacolod ang iban nga mga representatives sa mga hospital sa Metro Manila para mang-hire sa mga healthcare workers. Sunod sa kay Joey Briones, ang Chief Human Resource Officer sa Metro Pacific Health. Ang kumpanya nga may 20 ka mga hospitals sa bilog nga Pilipinas kag duha ka mga eskwelahan nga nagalakip sa Riverside College kag Riverside Medical Center. Para mapunan ang kakulang sa mga trabahador sa ospital, nagapadulong sila sa mga probinsya. Because hindi mo naman pwede talagang pigilan anong gusto nila. You go to the US, they pay 5 times more than what others would pay here. And that's your own needs, of course, etc. So yeah, that's why we're going grassroots, like what we're doing right now, di ba? That's always what I ask. If you want to go to the to abroad because of this, because greener pastures will prepare you better for that one. May mga hospital sa Metro Pacific Health nga nakigbahin sa career fair sa Riverside College para sa ilang mga estudyante kag alumni. May mga local companies man nga nakigbahin. Sa orientation pa lang, nagpasalig ang mga hospitals nga mang-hire sila on the spot sa mga workers. Sunod sa kay Chanel Concepcion, Nursing Education and Training Head sa Metro Pacific Health, competitive abi katama ang Pinoy nurses. Amkon nga in demand sila sa iban nga pungsod. Our Filipino nurses are the best. I have interacted with so many nurses all over the world and have taught different nationalities, but I would say the easiest to teach and the most well-founded in terms of skills, knowledge, and also attitude are the Filipino nurses. And there is no doubt that the Filipino nurses are the #1 sought after nurses all over the world. Aminado sila nga kalabanan nagakainganyo sa karon nga magtrabaho sa iban nga pungsod kag kabahin ina sa training nga ginahatag sa mga estudyante nga mangin globally competitive. Pero para sa ila, importante nga sa ulihi magbalik sa Pilipinas kag serbisyuhan naman ang mga Pinoy sa bisan ano nga pamaagi. But this is my ask always. Come back to the Philippines. Yes. Come back to the Philippines and serve your country. Once you have also established yourself already, because that's how you give back. Because once you're there, you're proud, of course, you serve other people, but there's always that longing in your heart that I need to give back to my country and be able to make a difference in the lives of Filipinos. Ang career fair, ang kabahin sa programa sa Riverside College nga i-connect sa future ang ilang mga estudyante. Sa number 3, wala pa man sa report angon sa mga pananong nga naapektuhan sa tig-init pero may mga palay farmers na nga nagasaling sa tubig ulan ang walaan ay nagtanong para sa second cropping. Sunod kay Provincial Agriculturist Edmund Raul Causing, padayon ng ilang monitoring ilabi na nga may El Nino sa karon. Pero may mga mangunguma na nga subong pa lang nagpaiway na sa pagtanong para sa masunod nga cropping, labi na nga yadtong wala sang nagakaigo nga irigasyon bangod na patod na Manila nga kulangon ang ilang water sources sunod sa kay Causing. Ginaduso ni Causing nga sa may mga access sa tubig o kung mayara sang irigasyon, mas maayo nga mag-buffer ng daan para makapangaman sa epekto sang El Nino. Ginahaylo niya man ang mga mangunguma nga magtanom sa root crops o kung iban pagid nga mga drought-resistant plants bilang alternatibo kung sila ang labing apektado sang tig-ilinit. So, makita kundi ang most probably projecta na kundi ang mauna ubusan. So, samtang wala pa na naubusan, kunyara na may mga mga juta, mga bilhin sa opisina, padalan na. Then as the phenomenon progresses, ma-mobilize na sa rin naman areas nga may bilhin pang tubig nga ito mga motor. Sa number 2, ₱8 million nga pondo ang paggagamiton sa pag-construct sang access road sa tunga sang daan nga airport sa Bacolod. Makita na ang mga stockpile nga napahamtang sa sulod sa daan nga airport sang syudad. Sino kay Engineer Loben Ceballos, kabahin ini sang ilang materyales nga gamiton para sa pagtukod sang access road nga magaangot sa St. Vincent Village sa Barangay Tangub kag Palmas del Mar Subdivision sa Barangay Singkang Airport. May ₱8 million sa nga pondo
ang pagagamiton sa syudad gikan sa 5.5 billion pesos nga proposed loan agreement. Ginsiling man ni Ceballos nga sa ila inisyal nga survey sa lugar, wala sang informal settler families kag structures nga sarang maapektuhan sa access road project nga sarang suguran sa madason nga bulan. Sa karon ginasuguran naman sang syudad ang paghinunanon upod sa iban pa nga property owners kasubong sang SM Prime Holdings Incorporated para sa ginaplano nga joint development project sa Anay, Paluparan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Joint venture agreement akong JVA sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag Ignite Power ang ginapaabot nga mahuman na sa Mayo 2. May report si Nico Delfin. Sa consultation meeting sa tunga sang pamunuan sang Central Negros Electric Cooperative ug Seneco, kaupod ang Ignite Power na istoryahan kahapon ang pagbalay sang kaundan sang ginaplano nga joint venture agreement. Suno kay Attorney Arnel Lapore, Acting General Manager sang Seneco, magluwas sa 70-30 sharing na istoryahan man ang paghatag prioridad sa pag-rehire sa mga empleyado sang distribution utility kon madayon ang JVA. I-establish ta ang financial na aspects sa kontrata sa gina-draft nga joint venture agreement. Na-discussan man ito kahapon ang joint applications ang franchise o din kaso matigayon ng GV between Sineco kag sang Prime Holdings Power 8, no? Ginasugura naman karon sang Seneco ang internal audit ilabi ng pag-appraise sang assets sang utility firm kag external due diligence. Ginalantaw ni Lapore nga antes ang Mayo 2 mahimo nga matigayo na ang pagtukod sang JVA. Mangin kaupod sang Seneco ang Prime Strategic Holdings Incorporated sang Razon Group nga among mother company sang More Power Corporation kag Ignite Power. Sa sharing kag ibalay ang mga provisions ng GV. Kag amo na siyang i-discuss sa mga stakeholders. Likely when siya possible nga matigayon ang GVA, attorney? How long will it take? Maybe before May 2, ilan lang. We're just counting days. Kay ato ginatanaw subong with or without GVA, we have to do our duties and responsibilities, no? Naman nato ng mga personnel to ignore this thing about ang kakalatabo sa GV, instead focus on how to bring down the system loss and serve our consumers to the best. Pila sa mga Power Watch Group ang natunga sa paghatag pabor sa JVA sa tuyo nga mapasiguro ang pag-angkon sang cheaper power rate kag sufficiente nga power supply. Para naman kay Leonard Gilaran, Chairperson sang Responsible Supervisory and Confidential Union of Employees ng Seneco, mas maayong magpabilin bilang cooperative ang Seneco bangod hindi man makabenepisyo diri ang mga konsumidor kag bisan mga empleyado sang Seneco sa JVA. Kaya nga no kami sa joint venture regardless ang ibutang nila nga provisions because sa joint venture nga ni una gid is madula gid si Seneco mo as an electric cooperative, no? Hindi na siya mangin electric cooperative. So, ma-take over sa Ignite, it will be a private distribution utility na which is hindi siya pabor, hindi siya advantageous para sa consumers kag sa employees. Ilabi puro mga promesa bala nga ani mamayo ang service ina yan subjective na katama or ina subject pa nagyapon sa matabo sa or hindi. Kay we've heard that before na batian ta na sa basiwa. So hindi ta na niya gusto masulit na. Ginarespeto naman sang Seneco management ang mga opinyon sang consumer group kag sang Seneco employees. Nagahinyo ban sila pore sa mga empleyado nga tagaan na lang anay atensyon ang pagpanubo sang systems loss nga sara makapahagan-hagan sa problema sang utility firm. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyayan na pampabalo namon sa inyo nga pang pag-good vibes sini nga weekend. Road trip o kun long ride ang trip nyo. Pwede diri maka-stop over sa makadali sa garden nga may nagaidas nga colorful nga mga ornamental kag flowering plants. Gikan sa ibabaw, mabugnaw ang dapis ang hangin kag overlooking sa kabukiran. Sa unahan naman sini, malabot ang ecotourism park sa Calatrava. Pwede i-enjoy ang masobra sa 190 ka mga steps kag may viewing deck sa ibabaw.
Agawan tani buwas sa tripping ni Ruming. Upod sa simbahan, nangin misyon nila ang magbulig sa mga street children. Aton kinalahon ng American citizen nga upod sa iyang asawa nga bakulod noon ang nagpatigayon sa feeding program kag iban pa nga mga outreach activities para sa mga kabataan kag bisan sa mga yadtong ginakabig persons deprived of liberty. Sa sunod sa 5 ka tuig, lilibo na ang ilang nabuligan sa probinsya. Aton sila kinalahon sa Sunday sa Baganihan. Barb, kadamo sa gihapon, saan pwede malagawan? Wala ka tapos sa Actually, kung galibot ka na, kadamo ka ma-explore sa Negros. Kadamo, pag-idruming sa ato na siling, nga dapat i-discover diri sa aton nga probinsya. Unahon tagila na Negros. Kagami itong mga balita sa Negros sa bunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!